Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Maayong udto sa tanan nga nagapamati sa ato, nagalantaw sa FB page sang DYEC Aksyon Radio. Ari naman kita para sa isa ka edisyon sang aton nga paboritong programa kada Domingo. Ang Get Closer sang aton pinalangga nga Congressman Honorable Greg Gasataya. So, liwat-liwaton ta lang, uulitin lang natin na lagi niyang sinasabi sa atin ang ating pagsunod sa safety, sa minimum health protocol. Sundon tagid pirmi. De, kabalo naman tana. Sulit-sulit, siyempre, kag wala man kami siling kapangulit lang para sa tanan nga hugas ta kamot thoroughly kag frequently as much as we can. Then we have to wear our face mask, our face shield, kag importante gid ang magpa-bakuna. Okay, kag tagta lang ang figure ta kagapon kag gipadala sa aton nga miga nga si Aksyon Dorel. Salamat kid, Aksyon Dorel, sa pag-share mo ni sa aton. Ang aton nga Bacolod City COVID-19 Watch, mayara kitang 31 new cases, kag mayara kita sang 50 nga new recoveries, kag salamat wala man sang kunano nga may naghitabo nga malain be. Okay. So, ang aton subong at topiko, subong nga adlaw, August 29, 2021, well, importante gid ni siya kaayo para sa aton tanan. We will be talking about infra project sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Well, magsiling in infrastructure, the basic physical and organizational structures and facilities para sa mga buildings, mga roads needed for the operation of a society. Kag ara na sa piyang kalinya, kag upunta man actually siya gini nag-facilitate para man maistoryata ni ang mga bisita ta via phone patch. Gusto ko lang i-acknowledge gid si Ma'am Jovelyn Canoy, isa ka congressional staff kag in charge sa Manisa sa scholarship program naton. Ma'am, isa ka maayong udto sa imo. Yes, good afternoon, Sir Rod. Good afternoon man sa mga followers ng Action Radio. And good afternoon sa tanan nga nagahulat sa programa ni Congressman Greg Gasataya every Sunday at 12 noon. Yes. At this point in time, Sir Rod, aton pag-aistoryahan ang mga proyekto ni Congressman Greg Gasataya sa nagkalain-lain nga barangay. But knowing nga halin ako sa barangay Handumanan, aton anay pag-aunahon Sir Rod ang mga proyekto ni Congressman Greg sa barangay Handumanan. And kaupod na ton sa sining ugto ang aton mga bisita nga maaton maistorya via phone patch. That's right. Akon ginaabi-abi ang pagpasugot sang amon nga barangay kapitan Ricardo Danoy Sr. Kap maayong ugto
Kag salamat gid sa imo nga paghatag higayon para mabatian man namon subong ang imo nga tingog. Okay, check na lang kay Ngayon, Migo ta. Okay. man. Kap, okay Kap. Ara, on air ka na. Amigo ko ron siya, Imon Gid, oo. Dad, oo. May Kumusta? tugit sa imo mawari gid Kap. Dako gid nga masiling ko nga pagpalangga man sa imo kay Baus 90s pa no. Upod tada. Oo. Wow, kanami. Kagkatahong nga ara kadagyapon. Kag matuod-tuod ba nga serbisyo imo nahatag sa pumuduyo Oo, sa kami, handumanan. Knowing nga kadako sa barangay mo. Okay? So, Oo. Kap, anong pwede mo ma-share sa amon sa mga proyekto, infra projects ang aton Congressman Greg Gasataya? Okay, Radis, pasalamat ko kay Congressman Greg. Kay mga dalanon, biglang kadamo ng dalanon. Tungod siya nga sincero nga pagdulit sa mga barangay. Natagalan nila sininto din akong dalan sa NGO housing na Porok. Wow. Porok 1 to 10, 11, 12. Tapos may multi-purpose gym ako din. Dito man sa Zone 12. May terminal ko din sa Napon nga PUG ng mga fitness. Oh. Tapos ang barangay hall. No? Up and down na barangay hall. Ang dalan to sa Fish 4 sa Golden sa Regagnara. Sa Fish 5 sa Pulangahil, sa Porok. Dito sa Porok, Pagidaet, Rosedale, Manibel. Kag Porok, San Roque to. Okay. Ang muna kadamo ng mga dalanon ang hininto dito, Congressman Greg. Wow, kadamo. No, kampiyon nga serbisyo. Matuod-tuod nga serbisyo. Kag mayo kay ara ka man dakap sa dumanan nga naga-complement bala kung anong proyekto nga gusto ipatuman sa pinalanggat nga congressman ara kagid pirmi man. Kag Oo, ini dulo ka, Rod. Ini lang mga project na panglawag ko. Ginamiting na sa mo ni Congressman kasi ang district engineer mo. wow. Ginamiting ni kaginalista din sa staff sa congressional office kag sa DPWH. Kaya mo na nga madamo ini kag tuloy-tuloy bilang na siling continuing project si Congressman Greg. Oy. Amo na. Si Ma'am Jobelin Guro may kadugang. Yes, Ma'am. Ate sa Dason. Ayon tagoro, Ma'am. Oo, sa Dason Blarod, nagayo ko kay Congressman Greg. Yang among da dinisyon bla din nga mag linay ta. Oo. Yato na tinobod, tiging ayok din siya nga may agaw. Okay. So, Ma'am Jobelin, may dugang ka, Ma'am? Yes, Kap, nabatian gid namon ang imo concern. Ang facial tani, Ma'am, para mabatian ka sa mic. Okay. Ari si Ma'am Jobelin, kanoy Kap? Yes, Kap, nabatian gid namon ang imong ginaayo. Rest assured makalabot gid kay Congressman Greg. In fact, nagapamati subong si Congressman Greg sa taya sa aton subong nga ugto. So, Kap ning noted gid tanan. Kag Kap ning nalipat kami gali, isa ka man sa mga recipients sang aton ambulance, di bala? Yes, oo. Oo. Kag kabi namon tiyempo nga share man magpasalamat sa atong Congressman Greg Sataya kay ang tiyempo to do medyo wala nagugyan sa aton kay ang communication daw hindi mayong signal. Yes, Kap? Oo, gani na pa ikaw ang signal ko, Rod. Ikaw. Oo. So, sige lang, anyway. Rod, paabot na akong pagpasalamat kay Congressman. Kahit yung di budla istoryahon. Na, Kasi istoryahon kung project ang palambagan. Oo. Tugid kung project ang istoryahan, hapos lang gid siya istoryahon, hapos lang gid siya palapitan. Amo nang nami gid Kap no? Kag ikaw may ginayo ko sa imo. Kasi dasig man sa imo. Salamat man ka pa sa pag-akomodar mo sa akon nga pagpangabay sa imo. Oo, basta ikaw. So, okay ka na daan na naman. Damo ko na parinti ka. No, Easter. May lola, may tiya. Rod. Damo. Mami, dani, wala ni COVID sa December. Para balik ka naman din. How I wish. Okay, sige pa kung gyapon MC. Pila na katikada, pero sige lang gyapon ka pa. Oo. Kagkanami Kap no nga ti amo na balang kadako sa handumanan kag masiling nato na ang barangay handumanan ano no
vote rich siya, no? Dati Damo, ko na yan, relocation po dako, no? Asa na ka mo ano nga face sa subong? 6B. 6. Uy, kadako. 6B na. Kaya nga, kung maparinti, iban sa phase 5. Yung mga 41,000 may population man. Uy, grabe. Wow, kadako. Gino, kag pila ka purok gani ang dumanan, i-refresh niyo ko, be. 39 puro. Wow, kumpara sa amon, may tagpito lang, ang mga numbered ba lang nga barangays. So, inyo, 41. 39. Sorry, 39. Ka ba purok? 39. Wow, kanami. So, ano pang may dugang mo, Kap, nga, gaan ka tiyempo para pagid sa dugang ihibalos ang tanan? Ang namin, bagay kay Congressman, kay pandemic, bala, hindi kita malipad sa mga tumuluyo, no? Siya mismo kinisit siya papangatag sa mga manok, nagligat sa bala. Tapos, kapadala mo sa mga bugas, samon din sa mga purok-purok. Kaya mo na naman yan, kung maski wala ang provincial kapitan Danoy, pero sige pa dyan tayo sa amon din mga tumuluyo. Kaya mga pigado, mo. So, ka namin, gid, no? Kay iti, salamat, gid, kapitan, ba, amigo, tang dugay na nga nag-servisyo man, Honorable Ricardo Danoy Sr., Barangay Captain o Barangay Handumanan. Sir, salamat gid liwata ka. Gusto ko yung makita anay kita tani liwat pila kadlaw kun okay na bala? Salamat man. Oo. Salamat Okay. Okay, bye-bye. Wa ka nami kay kapitan kay sa subong. Acknowledge gid bala nga ti dugay naman ko nakakadto-kadto na sa Handumanan kag ti masiling naton nga amuning kategorya ma'am no nga rural ano siya urban rural barangay, no? Yeah, one of the biggest barangay of No. Bacolod City, actually. Budget 39? 39 Poroks? Puroks. You have more than Poroks compared to Barangay Banago, I guess. Yeah. Dako, nagigirino, nagalapad, no? Yes. Basta mabaw, ano na lang maglabot ka mo da, phase 10, no? So, Yes. phase 6? Yes. Okay. So, isunod na to ng aton nga Barangay Kagawad, kung ara na siya, si Honorable Dan Depa. Okay? Ari gina-check pa sa aton nga Action Oliver. Ang aton nga amigo sa technical side. Kag sa liwat, ginapalinton sa aton sa aton pinalangga nga congressman, ang pagpanghugas ng kamot, ang pagsuksok sang face mask, face shield, kag ang pagpabakuna. Kag maghalong nagigihapon, kay kataas gyapon sang figure. So, subong ang Bacolod, ara gyapon sa GCQ, ma'am, no? With the heightened restrictions lang, oo. So, halong hindi magpakampante. Kay amigo ko ganing nga sa una sa Piak na Radio, nag-share pa sa akon nga tuwagi ko no ka anesthesiology sa ila hospital na tula sa Cebu. Maski bakunado na. Okay, atin na si Kagawad Depa. Hello! Good afternoon, sir. Sir, mayong gagawin ka, mayong udtuman sa imo Kagawad Dan Depa. Sir, tagaan ko ikaw ligwa para sa imong pag-share sa amon sa imong mga masilingta, ano ang nabulig, ano nga infra project in your certain purok, in your own purok na napaambit sa imo sa ato pinalangga ang Congressman Greg sa taya. Sir? Sir, mayong hapon Nga po na. sa imo Action Road sa isabilog mga staff sang Action Radio. Ang buman kay Ma'am Judy nga bili para siya. Tapos bumang itali kay Kong Greg sa taya. Kag sa mga pumuyo ng barangay Andomanan, mayong hapon siya. Sir? So, sir, continue lang. Ano pang ma-share mo, B? Yes, sir. Action Road, ang kanako, Midman, I would like to say also or rejoin the taginambang yung Kaprestanoy. Okay. So, upon busak nga kita, ito ang pangambang ng kapitan.
Tungod kay Congress, ako ang nabulig sa pumuluyo sa barangay Dumanan. Okay. Action Road. Kabalo ka ang barangay Dumanan, relocation site. Oo. So, dako ini nga barangay kaga comprise pata sinentro. Oo, kadamo. Ng relocation site. Kabalo ka naman, gakinang business ng support. Yes. Speaker ni Congress, kag unta tani ang local government unit ng sila. Pero very very fortunate on the part of Barangay Numanan. Nga si Congress ang atong congressman. Okay. So si Congress nagdala sa madamo nga proyekto sa Barangay Numanan. Okay. So gininsiyon ni Kap amo so tanan including this akong purok sa Purok Housing and NGO Sunset Road. Oo. Bilang laba ni siya nga kalsada, naging pa siminto ni Congress. Wow. So kung tungod kay Congress, wala ni sangan matigayon. Ang among terminal, jeepney terminal, na hinamdan ni Kap. Oo. So na siminto man na concretize, tungod man kay Congress. Of course, sa kooperasyon ng DPWH, Oo. sa isang barangay council. So, madamo pa, I believe, ang ambulansya. Yes, it was mentioned by Ma'am Judy, nga recipient ang Dumanan sa ambulans. So, relocation site kami, layo kami sa siyudad sa Bacolod, layo kami sa mga hospital. So, need na mo niya ang ambulance. May pandemic man o kung wala. Okay. So, ang nagpupa nga ambulance niya ni Congress. So, may nag-promise man, but very unfortunate, why nagpupa. So, ang kay Congress, nakibot lang kami, nga ginatagan niya ang Barangay Dumanan ang ambulance. Wow. So, kapasalamat kami. Congratulations. Salamat kong sa imo katutom, sa imo kapitan, sa imo pagilakid, kag pagbalangga sa relocation site. Una nga relocation site sa siyudad ng Bacolod, ang barangay ng Dumanan. Correct. So for on behalf of my companions in the barangay council, salamat kong kakabay pa, hindi lang inisya mo ang mo dalon sa masunod ni term, yung very sure na hindi kagid ni mapabayaan sa mga tao, kaya ang proyekto hindi lang sa Dumanan, bilog halos mabakulod. Insaturate ng proyekto ni Congress sa tayo. Salamat, Gid. Dani kong humble, magmapisan, magmaukod, silent worker lang kong kaya sigurado gidang tao, magasuporta, mag-upod sa iyo. Okay. Thank you, Gid. Salamat, Gid, kagawad dan Depa. You nailed it. Kanami sa mensahe. Sa luwat, basi ka pa niya gakada, ha? Sa kupala kami da. Kapag si Mama Joby nga tagandumanan man. So, thank you, Gid. God bless you. Okay. Sa radio staff, mga friends ko mga sila, Sir Rex Cantong, iban pa. Wow. Salamat po. Amo nang namin, abyanon, madamo kaabyan. Okay. Salamat, sir. God bless you. Okay. Amuyad to nga aton nga kagawad. Nga daw, Ma'am Job daw maano ka mano. Nga daw batsyagan mo gid nga halin sa tagipusoon ng yan na pangamban. Yes, actually, Sir Rod. So, in fairness man sa Barangay Council sa Handumanan, they are working together with Cap Danoy. That's why Yes. damo-damo na tigayon nga proyekto. So, sa kay Cap Danoy and Council, SK Council as well, madamo gid nga salamat sa inyo pagsuporta kay Congressman Greg. Pero Sir Rod, sa piyak sang tanan nga proyekto nga ini, ang kada purok ang isa sa pinakamalipayon ng mga benepisyaryo sa siningang proyekto. Right. Aton subong ginagda ang isa sa mga in behalf sa mga kapurukan nga ini, may ara man sila ipaalinton nga mensahe para kay Congressman Greg ang mga purok president sang aton kapurukan, especially sa Zone 1 nga kung hindi ko magsala almost 5 decades bago na semento ang ila dalanon. So kaupod ta sa kahanginan subong ang purok president sang Zone 1 kag purok president sang
Zone 10 kung diin nagkomitar si Congressman Greg sang isa ka multi-purpose gym nga natapos na gidman ang commitment ni Congressman Greg way back hindi matapos ang iya second term mapatindog yagid ang multi-purpose sang Zone 10, 11 kag 12 kag nagtukpa gid siya ina. Wow, Sir. kanami building. Sige, no? So, nakita na si Purok President Everett Barilea. Yes. Purok President sang Zone 10, Barangay Handumanan. Wala pa sa linya, wala talat pa kadali kay Action Oliver. Kag, so far, kumusta ka mo, ma'am, sa Congressional Office? Matay lang sa signal na sa ato na. Yes, Kunara sa na Congressional si Office. Ma'am. Sir Rod, wala sang untat nga pagtrabaho, no? Kahit di nahuya man kita mag-untat, knowing nga si Congressman Greg wala ga untat sa pag-obra. So, daw mahuya ka na lang nga kung magpatamad-tamad ka sa opisina, knowing pila-pila ang kliyente naton everyday. And wala ginadayan nagauntat ang aton burial, medical assistance sa tanan nga hospital nga pwede naton magsigisigi. No? So, medyo subo siya. It's because wala siya gakabuhinan. Instead, nagataas ang aton numero every day. So, meaning, nagadamo ang masakit, That's masakit, gadamo ang kakalamatay. To the point nga kung kisa sa opisina, do gakadala na kami sa mga balatsagon man sa mga kliyente. But at the end of the day, ang purpose ng office is to serve kag ipalabot ang kampiyon nga serbisyo ni Congressman Greg sa tayo. Do wala na ganun kung untat, no? Do Monday to Sunday Yes, na kamo. kung pwede. Dapat Monday to Friday lang, gid. Pero I know nga gagiyo ka mo sa Sabado, Domingo. Kung pwede palang holidays and weekends, pwede kami ka-open. Ginahimo, ginamon sa Rod para lang gid matatapan kag malabutan ang mga kliyente manaton nga hindi malabutan. That's right. So, congratulations sa inyo tanan, ha? Yes. Kag ti halong-halong lang gid. So far, standby guro. Pwede daw na lang si Ma'am Julie. Okay? Ma'am, si Ma'am Julie guro nahon ta kay kun ara na sa linya. Okay. Hello, ara na sa linya si Ma'am Julie Galera, Puro President ng Zone 1, Barangay Handumanan. Hello, Ma'am. Mayngod to, mayng hapon. Hello, mayong hapon. Hello, kumusta na? Mayugid? Ako pumangkot, akong sabat. Okay lang. Okay, ma'am. Tagaan ka muna mo ni Ma'am Jovelyn sang nagkakaigo nga tiempo para ano ang pwede mo mapaambit sa amon o pagpasalamat kay Congressman Greg Gasataya. Sige sir. Hindi balat ka mo niya matinalangga ang niya kapitan, barangay kapitan niya si Ricardo Danoy. Yes, ma'am. At sa iya barangay council, yung adlaw gid sa tanan. Yes. Kami nagapasalamat dito dako kay Congressman Greg Gasataya sa iya mga ginhatag kag napatigayon nga mga proyekto sa amon nga pumuluyo sa amon barangay Handumanan. Labi na gid ang pagpartimento niya sang dalanon diri sa amon Purok Tunwan. Sang iya mga panghatag nga mga 3 kilos na dressed chicken sa tanan nga pumuluyo sang barangay Handumanan. Wow. Amo lang na sir kag sabay nga magkapadayon ang iya pagka-congressman para madamo pa siya nga mabuligan sa ulihi. Ma'am Julie, isa una sa wala pa masimento na ang nasiling mo karsada, gabaha na guro, no? Na-assume ko lang. Good light. Labi na gid ang mga pumuluyo, may matwan pala kung ulan, kag init. Hindi sila madulong sang lalakyan sa tubang, ginila balay. Oh, hindi ka sulod. Kumbaga, hindi ka sulod nga dira sa area Oo. mismo, no? At kung bugat ila mga dala, abudlay Ay, sir. correct. So, subong niya, may katawhay na kay napasimento na ni Oo. Congressman Greg Gasataya ang amo nga dalanon. Nakipay gid kami tanan sir. Wow. Para kay Greg, oo. Kag kamo masapos para sa inyo maghihuna, no? Maski paano? Amo gid sa gani, oo. Wow. Salamat gid. So, salamat man, Mama, sa apresyar mo sang bulig sa aton nga Congressman Greg Okay sir, Gasataya. God bless. Salamat sa imo tiyempo. God bless. Okay. Okay. Amayatod si Purok President ng Zone 1, Barangay Handumanan, si Ma'am Julie Galera. Si Ma'am Everett sang Zone 10,
ginapaninguaan pa naton nga makasulod man, Ma'am Everett Barilea. Kaya kabaluta, medyo ang signal, ma'am, no? Yes, Coming oo. in and out, manggid. Yeah, actually kaginagin pag kitanay namon do nag-ano gid ko nga medyo may problema ta sa signal. Pero despite of this unexpected circumstance or Rod, ginpreparar gini nato ng ini nga Domingo para sa sini nga topiko. Isa ka topiko nga kung lantawon mo, daw damo guro mga saka sang kilay. It's because damo naga-question sa sistema. But gusto lang namon ipalabot sa tanan nga taga Bacolod, especially sa mga kliyente kag mangin kliyente namon, kung ano ka maayo kag ano ka fair ang panggobyerno ni Congressman Greg Sataya. In fact, nagpreparar kita sang gamay nga video para ipakita sa mga pumuluyo sang Bacolod kung ano ka fair and just ang sistema sang panggobyerno ni Congressman Greg Sataya. Okay, so medyo, ma'am, no? Daw mabudbudlay, makontak subong si Ma'am Everett Barilea. So, makatuta sa video nga magapamatuod kag i-share namo sa inyo kung ano pagid ang mga nahimuan. Okay, so roll BTR. Congressman Greg Sataya, damo gid yung salamat sa bulig mo. Hindi ni kay gamay lang nga bagay, dako ni nga bagay. Kay at the moment ka nagkadto ko sa imo nga opisina, wala gani ka take sang bulong ang bata ko. It's because kamahal gid sang bulong niya. May bipolar, may sakit sa lungs, kag may heart failure. Nga 28% na lang ang hindi ko maintindihan nga ginasiling sa doktor. Ganit ako gini yung salamat. Salamat, great good sa mo. Thank you very much. Po si Francisca Di Pamaylo. Madamo gid nga salamat Congressman Greg Sataya sa imo bulig. Since from the start nga nagpasakit ang akong husband last January, ara ka gid nga nagabulig sa amon. God bless you more, Congress, kag madamo gid nga salamat liwat sa imo. Sir Greg, ngayong aga, madamang bigyan salamat sa ginatag sa amin ng bulan para sa ako rin nakatay. Salamat, madamang bigyan salamat sa inyo. Sir Greg, thank you. Kaliti akong bata nakatapos sungod sa imo. Personal na akong bata nakatapos may stress sa subong ng good passer. Thank you, good Sir Greg. Thank you. Mayong aga, Kong Greg, nang ako din si Lisa Francisco, nagpasalamat din sa imo nga bulig nga sa akong assistance para sa ako ng chemotherapy sa bata ko. Madamo gid nga salamat kag kamay pangadamo ka pa sa mabuligan kag sa sunod pagit may pangaara ka pagit para sa ako. Salamat. Good morning. Ako gali si Melvin Jordan. Naka-avail gid ako sa medical assistance para sa akon nga buligid para sa akon nga chemotherapy. Madamo gid nga salamat kong sa DSWD. Ako tani si Maribel Serasque. Napasalamat din ako kay Kong Greg sa ginatag yung medical assistance para sa akong iloy na makabulig sa aming pambakal sa bulong sa akong nga iloy. Madamo kay Kong Greg na salamat sa inyo. Among gigag sa staff ng DSWD na nag-process man sang ila nga dali nga pagproseso nga para makabakal ang akong iloy sang iya nga mga bulong. Salamat gid. Kong Greg, salamat gid. Ako din salamat sa inyo. Ay, hello Kong. Ako gali si Adelaida Angel. Nangayo ako sa medical assistance para sa akong mama sa maintenance nga mga bulong. Madamo gid nga salamat sa imong pagbulig dako na nga bagay para sa maintenance ako nilo. Madamo gid nga salamat ko magapabilin gid para sa amon. Para sa amon tagipusoon nga bilang congressman. Madamo gid nga salamat. Salamat po. Ako gali si Angie Galve kag nagpasalamat ko gali sa bulig nga financial assistant. Madamo gid nga salamat kay Greg Sataya sa pagbulig para sa akon nga papa. Thank you. Madamo gid nga salamat sa kay congressman sa iya bulig sa amon siya ako asawa nga nagamasakit
Kabay pa ako nga madamo pagigasang mabuligan nga para sa amon nga may mga balatihan. Labi na gid sa akong asawa. Madamo gid salamat kung isang imo medical assistant nga ginatag sa amon. Congressman Greg sa Taya, kapasalamat ko sa ginhatag mo sa amon niya burial assistant nga makadugang isang amon niya problema sa punerarya. Ako gali taga Asinda Guanzon, Barangay Mansilingan. Salamat gid nga badamo. Ako si Edna Mihares. Salamat kay Congressman sa Taya sa medical assistant para sa akong Iloy. Thank you. Ako gali si Andrito Grabante. Congressman, madamo gid nga salamat. Ako gali si Josephine F. Kaunga sa Barangay Villamonte. Nagpasalamat ko kay Kong Greg nga nabuligan niya ko sa burial sa ating nanay. Salamat kay Kong. Good morning. Ako gali si Matthew Dante. Thank you so much again sa bulig mo. Tapos hindi nga bulig para sa mo. Thank you. Ako gali si Salvi Panaligan. Salamat dito sa bulig ni ko sa burial assistance sa akong isang napatay. Madamo, salamat. There you go. Thank you so much. So, masiling na ito nga ang ka-wide gid, no? Ka-nami, financial assistance, burial assistance, medical, mga ano gid, masiling na ito. Kinanglanon, tagid sa matag adlaw. Ma'am, tagata ng ligwa ng iban kay Ana Sinoro Galantaw. Ang classmate ko si Elizabeth Malakagamala. Good afternoon sa aton. Di ko no. God bless us. Si Gerald Padilla Tana. Hi, Sir Rod. And Miss Jovelyn. Ay ka namin kay Gerald. Kay, of course, Nicalia Gamilia. Oh, thank you so much for listening as well. To Jasmine Saron, to Alex Montesa, to Judy Peliejo. Thank you, Jude. Galantaw ka na. To Mary Gonzaga, thank you very much. Happy 52nd anniversary. God bless. Di ba, easy? Ma'am, may dugang ka nga i-shout out, Anay? Yes, Sir Rod. So, thank you, Gid. Na-notice ko lang sa amon nga mga viewers namon, na mga viewers sa subong Sir Rod. Yes. Kalabanan ni sa ila naka-benefit na sa programa sang office. So isa ni isa ka pa matuod nga nagaobra kag nagatrabaho si Congressman That's right. Greg Sataya. Uh-huh. And the videos are not just for posting purposes but to inform the public, especially ang taga Bacolod, that we are working so hard. Congressman Greg, kung kabalo lang kamo kung nga hindi niyo siya makita subong simply because halos kamangon niya nagidya ang pagpangayo sang pondo sa national government para lang gid mabalik sa mga That's right. taga Bacolod. That's why wala nagauntat ang aton opisina, wala ga kahubsan pondo ang Corazon Locsin, wala ga kahubsan ang aton DSWD. It's because sa mga pondo nga ginapasulod ni Congressman Greg. As always nga ginahambal ni Congressman Greg, every time nga mag-pay out kita, hindi ni siya kwarta ni Congressman Greg sa Taya. These are the money of the people. Yeah. Taxpayers' money kung si Congressman Greg pa. Where your taxes go. Yes. That's why ginapangniwaan giniya ni Kong Greg nga mapapanaog diri sa aton ang ini nga mga pondo. It's because nagapati si Congressman Greg nga deserve tagid ang bulig nga kinanglanon. Galing lang kung hisa may mga nagasunggod, may mga nagapautwas ang ila mga pagka-disappoint sa sistema sang gobyerno. Gusto man namon i-take ini nga oportunidad para makalabuot kami sa inyo. Basi isang tion nga wala kamo nalabutan, hindi pa gid to tion nga para labuton kamo. Kag basi sa amo to nga mga tion, damo-damo gid kami anay ginauna labuot. It's because sila ang una naton buligan. Ako na mismo as a staff of Congressman Greg Sataya, I am delivering this very clear message. Palapitin nyo lang kami bala sa opisina. It's because hindi kami katultol sa inyo ugsaran. Wala kami kabalo kung anong ginabatsyag nyo, anong sakit, anong kulang, kung hindi ka mo mismo ang magpalapit sa amon talatapan. Rest assured kung magtapa ka mo sa amon opisina, wala sang iban nga ihambal sa inyo, kundi ano ang mabulig sa amon opisina. It's because ang office ni Congressman Greg Gasataya, wala kami sang may ginapili, wala kami sang may ginalantaw nga kolor, kung sino man dang imo ginaupdan, wala kami na ilabot. It's because kami, kinbutang kami da ni Congressman Greg, as
an extension of his arms. Kaya hindi ilang gid kamo matatapan tanan. For more than 6,000 people sa Bacolod City, hindi kasarang ang isa ka congressman. And how I wish sa kada gabi ga pangamuyo gid ko nga tani madugangan ang isa ka congressman Greg sa taya, Sir Rod. Basta Correct. nga mo ni gani, naga-emotional ako. It's because Congressman Greg, gin-change ang perception sang ang hambal balang stigma na balang nga mabuligan ka lang kung lapit ka sa luwag. Correct. The office of Congressman Greg Sataya is literally killing that stigma. Sino ka man, diin ka man naghalin, basta taga Bacolod ka lang, basta kumpleto lang imo dokumento, hindi ka gid pagindian sa amon talatapan. That's why sa tanan nga mga wala kabalo nga may amo ni galing nga programa ang aton gobyerno, the office of Congressman Greg Sataya will really speak for itself. Nga naga-ubra kita, papanaog kita sang pondo nga nagakaangay sa inyo. So sa mga wala nakabalo, may medical assistance kita sa opisina, burial assistance, just in case may mga bululigan kamo da sa inyo tupad balay. Hindi man rektada ang pagbulig namon sa inyo, basi kamo mismo mangin instrumento sa pagbulig sa inyo isig katawo. Amo ginapirmi ang ginambal ni Congressman Greg, ba instrumento lang kami diritanan. Congressman Greg is only an instrument, and then kami ginagamit man ni Congressman Greg as his instrument para lang gid malabutan ang tanan. Ginahambal ko ni siya not because I am a staff of Congressman Greg Sataya. Personally, I am an educator, a college professor. Ginambal ko ni siya sa inyo, it's because gakatabo gid siya gali. May amo ginigali nga sistema ang gobyerno naton. Kang nakita ko na siya sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Kagong hindi ka mo magpati, pwede gid ka mo kabisita sa amon opisina para matistingan kag malantawan kung ano gid ang amon klase nga pagserbisyo sa inyo. For example, may mga bulong kamuda sa Corazon Locsin, miskin ano man na siya kamahal, basta available sa Corazon Locsin, palapiti kami sa opisina, kay bayaran na sa sangamon talatapan. Just in case may mga kilala, kamuda nga hindi kagwa sa ospital, it's because ang kadako-dako sang ilang nga bill, sa Corazon Locsin lang gid, dako-dako man da ang aton nga pondo. Sa mga tao nga wala kabalo, makabulig man ta sa mga private hospital, Sir Rod. Yes. Galing lang, our capacity to help, basta private clinic and private hospital are so limited, but yet makabulig kita. Especially, gina-assess naman na kung ano kabululigan ang pamilya, ano kabululigan ang sitwasyon. It's because ginhasa na kami na ni Congressman Greg kung paano i-assess ang mga bululigan naton nga mga kliyente. That's right. Mga maintenance nga bulong, especially mga lifelong maintenance nga kinanglanon gid sang pagtatap or pag kinanglanon yung gid ayuda halin sa gobyerno, hindi gid magkahuya magpalapit sa amon opisina. Kaysa amon opisina, basig hambal ka mo nga kung may backer ka lang, maamo na makapalapit ka. We are breaking that stigma. We are cutting that stigma. Siguro this is the least that we can do. The office of Congressman Greg Sataya siguro amo ni siya siguro ang amat-amat nga makapabag-o sa inyo nga perception sa klase sang sistema sang aton paggobyerno. Good governance really exists. Yeah. It really does. Kag sa opisina na ni Congressman Greg, mapabugal ko giniya sa tanan bisin diin ko yung magkadto. Ang opisina ni Congressman Greg Sataya wala gid sang pinilian. That's right, that's right. Because good governance, hiling nila, is the process of decision-making and the process by which decisions are implemented. Yeah. Amo nang nanamian ko gid kagti ang mga kapasalamat sa ato sa video lang to gina tagus hanggang buto. Kanami nga inabalang kapasalamat sila nga in its true meaning. Kanami amo na nga ang hindi magkisabala malabutan dayon kami nauna sa inyo. So hindi yun talang na. Pareha man na pala nga gapila ka, hindi mo pwede nga masalot ka. Yes. Hulat ka, hindi ka magdali. So, muna nga, hindi ka mo malipat. Ang opisina, tanamtang sa... Ara lang kami sa High Street 3, ground floor. Sa tupad lang kami sang Grandma Anli Wings. Dako-dako na ang ngalan sang aton congressman. Hindi gid ka mo magkahuya, naka-uniform kami datanan. Siguro at times, grabe da ang pila. Pero as long as dala mo ang insakto nga dokumento, hindi ka gid magpuli nga naga-uy-uy ang abaga mo. Oo. This has been going. Hindi na niya sa subong. Yes. Kaya iban mga malisyan kang may text ka ni sa akon nga, ay, amo na guru rod kay lapit may amo na blangat ko hindi dugay na iya. Yeah. This has been the practice.
Kay kilala ko kiniya si Congressman niya halin pa sa una, wala pa kami sa public service. Ay, maayo gina sa batasan niya. Nabalang, you can, amo na, makapalapit ka, hapos palapitan, kag masiling ta, ang siling sang tanan-tanan, kampiyon, gid, ang serbisyo mo. Hindi lang makulod nun, kay kisa na may extend man na sa help, kung nagakinahanglan, kagid mo. Dugangan pag kita sang aton nga si Mrs. Yeah. Mayong hapon man sa Very imo. empowered women ang nag-empower sa amon sa opisina. Yes. Actually sa opisina jutay lang gid kami. So Oo. maisip mo lang gid kami da sa opisina, but yet we are performing like a village actually. Oo. So like ang nami lang, it's because i-share ko lang Sir Rod, no, last Thursday and Friday kalabanan sang amon mga client, mga first timers, because they often rejected sa mga iban nga mga opisina. It's because ning may mga ubra man sila kuno, amo na may mga amo na. So they often rejected, and then nakibot sila nga sa office. Pag try nila first attempt, gin-accommodate sila. So the purpose of our office is to really give the service. And kung kaya pa man lang sang talatapan ni Congressman Greg nga bibalibara nato ng aton kauturan, kay ti amo na da ang purpose nga ara kita dira. Correct. Kakanami, ma'am, no? So, good governance, kay ma'am. Good governance. Hambal mo kita na. Yes, actually, Sir Rod, hambal ko gani kagina, how I wish maka-produce si Lord sang another 5 Congressman Greg sa taya. Kay para maamat-amat naton bago ang perception balasang kung hindi ka lapit sa luwag, hindi ka mabuligan, no? Sa opisina, bidaw dra ko gid nakita, kay I will not stay for this long kung hindi nami ang sistema sa opisina. Diri ko nakita sa office nga, kita ko ni daw siya man ganing nang yaw-yaw sa sa Facebook, but yet gaka-benefit or gaka-avail yang mga programa sa gobyerno. Because we are not, sa opisina ni Congressman Greg sa taya, we are not taking things personally. Ang amon nang niya is, part sang amon obra is to deliver the service, is to give you the service. That's why we are claiming it, that we are the champion of good service. Kay ti kampiyon sa serbisyo gid man si Congressman Greg, kay ti may upod nga tagipusoon, may lantawon mo gid bala kung ano kabululigan ang tao, kung kisa gani Sir Rod, ha. Gusto ko lang ni i-share, no. Ang iban nga question nga ti may salakyan naman sa gani nagkadto sa inyo opisina nga agin buligan nyo pa. It doesn't mean nga may kaya siya. Hindi na siya entitled nga buligan sang gobyerno. That's right. Pag gani naton gani makita nga these people are also taxpayers, and they also deserve whatever kind of help nga gaka-benefit sang isa kag isa. Accurate. So, yeah. Oo. So as long as sa opisina amo lang gid ni tsakto ang imong papeles, dala mo ang kompleto nga papeles, hindi ka gid magpuli nga nagauyoy ang imong abaka. Wow, padayon lang gid. At sa lahat po ng mga nanonood sa atin dyan, sa Pampanga, Mayapya, Pagatpanapon, Kekongan, that's the way they say it. Especially dyan sa Lubao, Pampanga, ang dating kagawad din. Hello, my classmate, Maria Teresa Garcia. Ang amon man kaupdanan sa opisina, Sir Rod, no, amon ni siya ang backbone sa opisina ni Congressman Greg Casataya, Miss Sweet, Miss Yami, Shy, ang amon nga field team, Sir Ricky and team, sa tanan-tanan nga nagapainit, sa tanan nga medical team, ang amon nga upod, Giselle, sa tanan nga pag-edit, sa tanan nga pagkuha sang videos and pictures. Thank you, Gid. Kagawad, Gerald Tana, salamat. And of course, ang isa namon ka, gamay lang, pero terrible man ang Ginoo. Yes. Attorney Mark Steven Mayo, padayon lang gyapon ang pagbulig sa tawo. Anywhere kung diin ka dalon sang imong mga tiil, bisan abogado ka nakabalo kami nga wala kagid katalikod sa imo responsibilidad sa opisina kag sa mga tawo mismo. That's why ginapalangga kagid gyapon sang mga tawo. That's right. And of course, Congressman Greg, every day kagid namon nga ginapangmuyuan nga tani healthy ka lang, it's because damo pag ginagakinahanglanon sang serbisyo nga ginahatag mo sa amon. Correct. And of course, the woman behind Congressman Greg Asataya, Mamayta, maayong ugto. And of course, si Miss Yam, ang gabaka-baka sa tanan namon nga mga operation, sa amon mga drivers, kabalo na kamo, sa amon mga lalaki, sa opisina, pila lang kamo kabilog, padayon ng kita gyapon nga magbinulighay. That's right. Amo nang kanami gid nga teamwork nga maserbisyo namon sa inyo. Kagapasalamat ako siyempre, no, ari ko di sa Get Closer, hingga ako nila tiyempo, higayon nga makaserbisyo man. Salamat gid kag ti. Wala katapusan nga salamat.
Kagamo na nga proyekto para sa tao, ibalik sa tao, programa para sa tao. Wow, salamat kid. Si Richard Galantauman diri sa may Paglaom Village. Chad, salamat kid for listening. Shout out ko, no? Yes. Sila grupo. Okay, so sa liwat, ginapanumdum sa aton Pinalangga nga Congressman Greg Gasataya, ang pagsunod gid sa safety protocols, health minimum protocol sa muna ang pagpanghugas, pagsusok sang face mask, face shield, kag social distancing, kag magpa-bakuna. Okay, so Sir Action Oliver, may tempo pa o habala lang? Okay pa ko no, basi medyo tayo ka pa nga i-share. Yeah, actually, share ko lang gali, no? Basi balaga katingala kamo kung ano ang nagapila sa opisina lately. Halos tanan na sila our medical assistants. Okay. So our social services, wala na yan naguntat. Since nga nagpungko si Congressman Greg as Congressman sang Bacolod. So siguro wala lang na-inform ang public, and this is my way of informing the public, Sir Okay. Rod, para mabalaan nyo man sa tanan nga Bacolod nga malabutan sang sini nga programa kag malabutan sang akong tingog. Kung ano man ang ginaagyan nyo subong, may mga masakit man sa inyo pamilya, namatyan man kamo, tistingin nyo palapit sa among opisina para mabatsyagan nyo man kung ano klase nga panggobyerno ang pwede mahatag ni Congressman Greg sa inyo. And gusto lang namon ipabalo kag baguhon man ang perception sang tawo nga hindi tungod nga wala kamo nagaan sang tsansa nga makapalapit sa amon opisina, wa ay nagid kamo tsansa nga pwede namon mabuligan. Pwede ka balik. Yes, pwede ka kabalik-balik actually sa tanan ang namon nga mga ga-chemo, naga-radiation, naga-insulin, mga dialysis patient, pwede ka mo da kabalik right after 3 months, pwede ka mo da kabalik. Kung kisa gina-assess pagid gani namon, kung kisa direkta kay Congressman Greg, gina-assess na namon, ginatawgan, ginakadtuan ang iya paning malay para ma-check kung ano gid bala ka buligan ang isa ka tawo. Do amo ta na daya, Sir Rod, wala kita naga-assume lang ay hindi ni siya pwede buligan or pwedeng buligan. Actually ganaugid kami sa inyo mga lugar palang mabalaan kung ano pagid ang pwede namon ma-extend nga services, no? Wow, kanami sa aton nga tapik ko. Galing kayo wala na ta oras. Yes. Okay. So, Yes, so palapiti lang kami sa opisina. Sa tanan nga taga Bacolod, welcome gid kamo magadto sa opisina. Kag kung ano nga serbisyo ang pwede mahatag ni Congressman Greg, welcome gid ang tanan. kaupod ko subong si Ako gali si Jovelyn Canoy, ang congressional staff ni Congressman Greg Gasataya. Maayong ugto kag madamo gid nga salamat sa tanan. Stay safe everyone. kagako si Rod Simon on behalf of Congressman Greg Gasataya. Una sa balita, una sa aksyon, diri sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,